publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:09 na sa aton sining nga pagpangalagad. Welcome na sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa ngalan sang regular nga anchorman, Aksyon Art tayo po naman sa Aksyon Bryan Morden. Talos nga magpangalagad sa inyo tub-tub las 9:15 sining nga adlaw sang Martes. Yari na kita sa Enero 12, 2021. Aksyon Hotline! Good morning, taga Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas. Sa malaputan sa aton sining nga pagpangalagad. Sa gihapon, maulanon ang sitwasyon diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, partikularmente na sa norte nga bahin sang probinsya. Aksyon Hotline! Ang masami ginabantayan naton sa Sirimaterion kay pila na ka or sini nga tuig daw kadua na sila ginbisitahan dira sang baha-baha mga kaaksyon kag malain pa may nagkapatay gid. Aksyon Hotline! Halong lang mga utod na ton nga nagapuyo sa higad-gid sang baybay sa mga idalom sang taytay dira kilid sang kasubaan bala, no? Once ganing medyo wala untat ang ulan kag lantaw nyo sa kahawaan, medyo makusog-kusog ang ulan sa nabukid nga porsyon dira pag amat-amat na kamo pulo palagyo kag makadto na sa evacuation center. Aksyon Hotline! Anyways, pahanomdom sa gihapon, nagapabilin ang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental sa Modified General Community Quarantine o kon MGCQ. Sa idalom iya gihapon sining nga pagpakig-away naton nga wala pa matapos-tapos nga si COVID-19. Aksyon Hotline! Health protocol ang aton ginatumod diri, wala pa kita sang vaccine mga kaaksyon sirimat tiniyon. That's why don't forget sa pagdala sang inyong sining nga face mask dira, ang face shield ninyo, ang proper nga physical distancing plus ang inyong sining alcohol kag masami nga pagpanghinaw. Ini nga mga bagay makaaksyon according sa aton sining eksperto, ginasulit-sulit kini mas mabakod pa ini nga pangontra sa COVID-19 ikumpara sa vaccine nga ginahulat naton subo. Aksyon Hotline! Las 8:11. Nablang mga dulo-dalag ko nga balita nga aton siri paghambalan this morning. Aksyon Hotline! Ipacheck naton karon liwat sa Patrol with Action Eden Abuso ang ining pagpamungkal na naman sang kontraktor dira sa may circumferential road. Way pamahuman ang isa ka panapa dira sa atubang sang High Strip. Atubang sang Panasiatic, nagpamungkal naman sila sa atubang mismo sang New Government Center mga kaaksyon. Aksyon Hotline! Kagang ini nga pagpamungkal hindi lang ni kay once, twice, do katatlo na nila nga pamungkal dado gid nga tibod ang ginabalik-balik nila da. Aksyon Hotline! But according iya sa taga DPWH nga na-interview naton kagabi si Assistant Engineer nga mo si Madam Leia Hamero, may koreksyon ang DPWH sa trabaho sang kontraktor. Aksyon Hotline! That's why nga ginpalukit nila liwat ina kay may sala ang trabaho sang kontraktor. So ang trabaho sang kontraktor subong ila na bayad nga kaugalingon. Expenses ila tanan way nalabot ng DPWH. Tido ka very good. Pero hindi very good dira ang inconvenience sa mga commuters, mga kaaksyon nga nagahatag iya sang tuman nga trapiko sa nasambit nga lugar. Aksyon
Hotline. Next time, contractor ha, before nyo na itapuson, kag formalon, gid lang daw ka okay na, ipausisa nyo anay. Ang DPWH kay antes labang usisa man inang natabunan ng Blackson Oliver, no? Aksyon Hotline. Tapos ipakalkal na naman liwat. Dapat antes tiway pa na sang acceptance, oh. Hampal sa DPWH mga 1 year ina kay panilagan anay. Tiano bing mga violations dira, ano bing mga penalty o sanction. Tiyan mo na, kaugalingon na expenses nila mo lang na. Aksyon Hotline. Next time, iban ining mga contractor nga way naga-perform, na way naga-perform iyang sang manami nga trabaho kay nga naga-ka-piot diri kag hassle ini sa mga tawo nga nagalinabay dira. Kabalo kang bakolod subong makaksyon, di man sa tinikal ang salakyan ni subong dias pagkadamo. Aksyon Hotline. Kung ikumpara mo sa mga ilo-ilo, ari ding pertik damo salakyan kay mga tawo di, bisan way waay nag-importante may salakyan. Sige, pa-check na naluan ko sa patrol. Abi ba si malili ni Engineer Eden Aboso karon na ng koreksyon da sang DPWH da. Aksyon Hotline. Sa iban nga balita makaksyon diriya sa lokal may kahapon may sinapol, no? Si Governor Eugenio Lacson with Attorney Ray Frando Diaz II, ang provincial administrator and the others, no? Koreksyon ini sa Koreksyon ini sa kung ano dapat ang himuon dira sa 3rd district. Di marang 3rd district gura. Tanan nga lugar diri sa probinsya sang Negros Occidental kung baha ang paghahambalan. Kagabuas nga adlaw may natalana man nga sinapol man ang gobernador sa pilaman ka mga alkalde regarding sini. Aksyon Hotline. May mga dredging na nga ginahimo, may dredger na dito nga ginahima padala mga kaksyon agod nga palaparon ang mga suba padalumon pagid. Pero prangkang istorya, di lang tagro magtutok sang sagi ka pangalkal sa suba Aksyon Oliver, no? Tutukan tagidya nga magpananom sang kahoy kay kalbo na gid intaw nanto ang bukid dong. Aksyon Hotline. Wa na jod ang nawong diri sa dalom tanawon mo green, pero kon i-aerial view mo siya sa babaw to daw ginahugpaan kay helicopter. Aksyon Hotline. Why na gida? Tapos pasibangdan ta pa abi ang kwan, pasibangdan ta man uling nga ultimo sanga man nang ginapanapas. Aksyon Hotline. Ang mga illegal loggers ara pagihapon ining pagpanghatag sang permiso gikan sa Department of Environment and Natural Resources sa gusto magpatukod sa mga structures sa mga bukid nga ina, despite nga makit-an man nila or nakit-an nila mga kaksyon nga ina hindi man pwede kay nga dapat gina-preserve ang ina nga bukid. Aksyon Hotline. Kanugon sa ngalan Blackson Oliver, no? Department of Environment and Natural Resources. Departamento sa environment naton, natural resources. Tirbot silingon sila naga-govern nga protehira na nga aton sini nga bukid. Tiyo tabo subong. Duway gid ka ang DNR sa Baha des Negros. Aksyon Hotline. Kay bisan bawal na gid hala. Kag makit-an na gid nga bawal way man ginasapak gihapon. Puro ay sus ko Ginoo. Kwaon na lang yung department guro Environment Natural Resources guro islanta na lang isang nga departamento guro pangakas kahoy na lang. Aksyon Hotline. Ti ang kaladlokan diri nga base magabot ang panahon aksyon durel palayo lang likupon kita sang baha di. Nagakatabo na nila sa iban nga isla ya. Tino ay sus ko. Aksyon Hotline. Daway gid ay abot lang ko na nung sitwasyon ti ini chimpo na ni no nga mag-alsa kita sa pag-intra diri mga kaksyon. Kita mo tong interview ko sa nagligad sa kay Tuto nard lang tawag ko siya, no? Ang isa ka environmental advocate mga kaksyon. Nagsaka sila dira gid nga mga lugar nga dira kalbo aksyon durel. Aksyon Hotline. Ang mga dalan nga ginabutang da inang farm to market road makonsider tina for development abi. Pero ang mga structures dira nga hindi mo mahangpan kung sa sinon na sila. Ang pagpangutod sang kahoy may mga minings o kunan-wano pedra amo nang hindi may explicar subong. Aksyon Hotline. Las 8:17 balikan ta na karon makaksyon sa aton sila nga pagpangalagad. Anyways diri sa Bacolod subong makaksyon o isa lang ang kaso naligad nga adlaw or kahapon nga result, isa lang ang kaso ni COVID-19 kag 5 sa Negros Occidental. Aksyon Hotline.
Okay, mayong report o kon balita para sa aton pero hindi gyapon tamangin na kampante sina. Aksyon Hotline. Sa mga balita sa national, kundi sa international, kundi Enero 20, magapungko na bilang bag-o nga presidente sang United States of America si Tatay Joe Biden, Aksyon Oliver. Aksyon Hotline. Pero subong pa lang, nagaduha-duha na siya kung din siya maagi sa entrance bala o kung sa atop o kung din nga porsyon sang White House dito sa United States of America. Kaya may mga threat, Aksyon Oliver. Nga basi, bala bulabugon sa mga armado kay si Trump subong, do hindi iya magwaya sa White House mo. Aksyon Hotline. Nano nga tao, damo man na nislas Pilipinas, inablang perdido na hindi pa magbatons ka perdihan. Magpatalang paghapon sa mga survey, patalangon paghapon ng mga tao. Aksyon Hotline. Tamo na, si Trump doon hindi siya magwa. Kita mo may mga kalapatay ito nagligad nga dlaw. May mga supporters siya nga gin-declare si Biden, iya nga gin-certified or gin-certify siya nga bag-o nga presidente sang US and about to sit down na this January 20 na 2021. Ang mga supporters siya do mga kwanman, do ko mga si Tunto man hala sa gikarayo to sa gwa sang Kapitolyo. Aksyon Hotline. Kag isa dito sa nalitratuhan kag hot seat subong Aksyon Oliver may mo konsino nga ginawa yun ang justify sang kagalingon mo subong Pinoy. Aksyon Hotline. Kilala mong singer nga si Dong Abay? Nan, kay iya ginto gintudlo sa inang tawo daw nga daw dako placard supporter ni Trump na si Dong Abay na Pinoy na dong taga kuan na Pilipinas. Aksyon Hotline. Sus nagawawa si Dong Abay siya anong gagawin ko diyan. Kaluloy. Di galing kina-identify siya pero gina-check pa ni sa sarili material. Aksyon Hotline. Ang ginahimo sa White House subong, damo-damo na to mga soldiers nila. Na? Kay basi bulabugon kag tinuntuhan sa mga armado nga mga grupo kag magkinagamo ang US. Gasalig na to sila subong kay halos na tanan to na tandukan na ni vaccine sa kontra COVID-19. Aksyon Hotline. Kaya mo na nga daw okay na sila. Iban, way naman gamas gani. Labi na gid ang mga tao to nga daw way man kakilala ng mask bla. Way na gasapak subong sa US to. Aksyon Hotline. Diri sa Pilipinas, mga kaaksyon, sa aton sila nga pagpangalagad, diri sa aton yati ang vaccine kada LGU, subong may mga ulo ideya na nagapagwa na sila sang pundo para magbakal sang vaccine, mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Sa Rambal Tarang Bacolod, mera sang 300 milyones pesos. Ang probinsya sang Negros Occidental, 27.5 million pesos ang ginapreparar dito sa Luzon. Tidako-dako to mga preparation pagid sang iban. Ang kalulu oil reduction Oliver sa mga LGU nga wala kwarta, no? For example, mga LGU abing inang pigado ged, hindi mas na makuha pundo abi bakal vaccine man. Aksyon Hotline. Masalig na lang gini sila sa national. Ang lain lang kay sa national subong, ginpili lang ni Presidente Rodrigo Duterte, mga kaaksyon, ang mga lugar nga prioridad sa paghatag sining nasambit iyang vaccine, no? Like Cebu, sa Davao, NCR, amo ning mga lugar lang. Pero dire sa aton mismo nga area do way gid. Aksyon Hotline. Ati okay lang kay digin man tuman kanamo di si COVID-19, importante nga hilway kita diri, mga kaaksyon, ano? Ang isa pagid ka balita subong sa dito sa Luzon kag ininagbulabog sa bugos nga Pilipinas. Aksyon Hotline. Ining pag-anunsyo kahapon ni PNP Chief General Dibold Sinas nga kakas na sa serbisyo si Police Master Sergeant Junel Nuesca. Amo ni siya ang police, mga kaaksyon, nga nagluthang patay sa mag-Iloy nga si Sonia kag Frank Anthony Gregorio nagligad nga Disyembre. Aksyon Hotline. Ang mag-implementar sila kahapon niya si National Capital Region Police Office Acting Director nga si Brigadier General Vic Danao, mga kaaksyon. So ining hatag sang mando ni Sinas sa kay Danao nga ini siya ang kakasuna, isa kadako ining tawag naton maayo nga palatandaan sa bahin sang kapulisan nga wala iya sa mga biases nga nagaluntad sa investigation. Hotline. Makita naton, mga kaaksyon, nga kon sala gid. Pero atong una, medyo nagaduha-duha pa kita because nga may mga statement pa to si Sinas nga ang video do hindi pa sigurado, do mo bla. Ang video amo na
Pero ti kahapon sa Ludo kita kay Sinas kiti ang video di mo nabutigan. Kabudlay na ginman nagro i-edit pang video nga ara mismo sa social media. Unless kon nagwa inahalin iya sa mga filmmaker, guro kay pwede pa na nila guro liso-liso gurong video nga ina. Aksyon Hotline. Ti amo ni mga kaaksyon kay nagligad pagkatabo sini ang mga kapulisan naton iya sa bugos nga Pilipinas medyo nagbatsyagid, no? Ang kapulisan naton sa bugos nga Pilipinas sa una ikaduha nga adlaw nga natabo ining pagpangluthang yan in Huesca sining mag-Iloy, nagahoy-hoy ang abaga tungod sa kaluya sa ginhimo sang pulis nga ini sang iban man nga mga pulis nga mga matino bla. Aksyon Hotline. Ti ang iba nagasuksok sa uniforme kag nagahambal nga hindi kuya paghigkuan ang akon uniforme. Kadamo sana naglain ang buot, although nga ti siya lang ning miamo sa kahimuan, pero nahangpan tang pulis nga galalain gid sila kay sangalan bala nga pulis daw dumadalahig sila iya. Aksyon Hotline. Pero bangod sang ginhimo ni PNP Chief Sinas mga kaaksyon nga pagkakaso serbisyo kay Nuesga, we don't know kananong reaction subong sa aton sa kapulisan. Online sa hotline. Online sa hotline. Aga pasang banwa sa baro naton si Police Lieutenant Colonel Malong Makaksyon sa linya ang spokesperson sa Region 6 PNP. Ma'am, good morning. Hello, Sir Bryan. Good morning. Kag sa nagpamati sa Aksyon Radio Bacolod, may agad dito tanan. Maing agad ba, ma'am? Any reaction sa hanay sang PNP diri sa Region 6 ini pagkatapos nga damo sa naging bulahan sa kay PNP Chief Dibold Sina sining pagkakasaserbisyo ginanunsyo niya mismo kahapon sa kay Nuesga suspect sining pagpanglutang sa Mag-Iloy, ma'am. Ang pag-dismiss kay Nuesga, Sir, isa na siya kasimbolo nung ang aton nga Philippine National Police seryoso gid no sa aton internal cleansing efforts, no. Diri sa Police Regional Office 6 kami nalipay man nga nahatagan siya or napatawan siya sang nagakaigo ng penalidad, which is ang pag-dismiss sa serbisyo. Kaya balaan man naton nga kita sanay sa mga kapulisan once na may mga sala ang aton ng mga personnel, wala na natin ginatolerar. Pag kita aragid kita sa aton efforts no nga bag-uhon ang imahe sang organization naton kag ma-gain ang trust and confidence sa mga pumuluyo sa aton. Aha. So ini isa ka kadalagan subong, ma'am, ano? Sa hanay sang pulis at least liwat, although nga hindi man nga naton tumatawag nga nag-down gid kamo during that time sa pagkatabo sini, pero at least liwat nga sumaka ang tsapa sang pulis nga proud kami sa amo sini nga pag-anunsyo ni Sinas kahapon, ma'am. Yes, sir. Hindi man tanan nga police ang pasaway, no? Yes. As a matter of fact, kita diri sa Region 6 in around 13,000. Ang nakasuhan sa aton ng mga kapulisan is just 100 plus, wala nga ikalabo 200, no? Aha. Ang iban sina mostly puro pa-dismiss ang kaso kay puro lang harassment cases. So Allegation. hindi amo nakalain ang aton nga mga ang aton nga mga pulis, no? Ang aton nga primordial gid nga pinutuyo, no, bilang kapulisan is mapalinong mapabiling nga malinong kag matawhay ang aton nga lugar, no, ang aton diri nga rehiyon. Amo na we want the people to trust their PNP, no, kay kita hindi pareho sang mga nakita ninyo nga mga ginapang-highlight lang bisan isa lang na siya kakaso, no, gina-highlight gid siya, hindi kita pareho sina, no, although wala man kami nagapalimpyo-limpyo. Yes. There are really abuses being done by other members of the PNP organization, pero kita ara kita sa past na, no, kung sa diin gusto naton bawion ang credibility kag integridad sa ating police organization. Aha. At least right now na deserve sang ining kwan ang ining suspect ang dapat gid nga matabo sa iya. So kamay pa sa aton sini nga pumuloyo dulaon nila, ma'am, no, ang ang daunting bla pagduha-duha kag ang sometimes daw grabe nga pagpanganubo sa bahin sang kapulisan because nga me myself nakita ta sa social media and some news abi ang mga reactions ang mga utod naton nga ginsalalaman nila ang pulis sinablang mistake of one, mistake of all. Damo sila nga situation pero sa moto sa case guro kinanglan ta man guro iset aside ang kaangay sini nga mga moto, ma'am, no? We do understand na may ara gid stereotyping anang ginatanan na kamo, no, ginabilog ng pagkatirala sa bilog ng organization, pero kita
nagapati kita nga may ara gid gyapon ng mga tawo nga gapati sa credibility kag kakayanan no sa aton nga mga kapulisan. Siguro every time lang nga magkaso kita di sa aton nga mga personnel amo na siyang gusto naton ipahangop permi sa aton nga mga tagpalamati no. Every time nga magpasaka kita sa kaso, hindi na siya ora mismo nga kaya naton hukso ng aton nga pulis because may procedure kita nga ginasunod. Now, pag ma-find out na siya naton nga may sala gid na siya, wala na siya naton gina-tolerate, outright gina-dismiss na siya naton. So just like kay Nuesca, no, kay nakita man naton nga may violation gid man siya, if the national authorities should really dismiss him from service. And amo man na ang matabo sa mga PNP personnel nga iga-report no for violations, especially pag makita din naton nga kag may ebidensya kita nga may ara gid sila nga violation, then it would really matter no ang complaint niya na. So it's still a cooperation between the community and the PNP. Kami nagapangabagid kami nga i-report ng gyapon ang mga personnel naton nga violate no some laws and of course ang policies ng PNP kay it's the only way man nga ma-cleanse naton or matinluan naton ang hanay isang kapulisan naton kay without the reports coming from the civilian no or kung gisa sa mga superior officers man asang aton nga mga or mga chiefs of police naton or commanders naton without them nga naga-action sa mga complaints against sa aton ng mga personnel, well, hindi naton mabawi ang image sa organization naton. It's the only way sir nga maano naton nga mapakita naton nga seryoso kita kag gusto gid naton tinluan ang hanay sa kapulisan. Ma'am, asa natabo kay Duesga kundi gin-dismiss siya this part sang administrative case no sa hanay sang PNP. All benefits siya ma'am way nagid siya may mapuslan sini zero siya ma'am namuna. Yes. Wala na siya sir so may ma-receive iyang mga kung due for retirement siya hindi na wala na siya retirement pay and all that no. So kung may ara man siya accumulative ganina siya leave credit kaya tanong pa na kung pwede kay syempre na servisyon niya din man ang number of years mara siya pero that would still be of question pa no kay lantawon pa na kung ano ang coverage ng iyang dismissal naman. Amo na ang result ano sang medyo hindi naton ma-stop, ma-control ang temper sa isa ka tao like for example kung police ka labi na hindi ka in line sa imo sining duty. Amo na ang result to ikaw priso ka because of the strong evidence nga nakit-an from you abi sa natabo gid didto. And then your family nga ginbiyaan mo outside from the sa jail ma'am ano way na gid sila no ikaw patani pero ang haligay sang puluyan ti subong amo ning situation. So learn a lesson sa aton sila nga mga PNP who are listening right now ma'am ano. Amo na ginembal na mo sir. The PNP is being professionalized. Wala man kita nagabaton sa hindi college graduate na di ba? Yes. So dira pa lang makita naton nga una gina-improve na naton ang organization naton. Second is when it comes to salary, isa man sa mga highest paid job sa subong ang PNP no. So there is no room nga magtinunto pang aton nga mga kapulisan no kay it would affect not only themselves but also their families once nga ma-met sila sa bisan suspension ng sir kaya dako na siyang ang epekto niya sa aton nga police ma-suspend ka no ma-forfeit ang salary mo hindi lang ito ang mag-suffer pati man ang family nga ginabuhi mo so dapat every time nga mag-confront sa situation sa aton nga mga police nga ma-endanger ang ilang serbisyo man they have to think twice no before sila mag-ubra sa mga butang nga hindi dapat ubrahon sa isa ka pulis. I-quote ko lang gamay isa ka police officer and even the president na mentioned before daw kalaway gini matian ma'am nga daw hinablang tumboy nga natawag hambal sang ini nga mga persona doble ng inyo sini nga sweldo ga amo pa kamo sina daw muna bla kalaway pamatian but that's a reality ma'am no gakatabo sa palibot naton nga kinahanglan naton tun-an ini sa mga kapulisan naton nga hindi tanan sa mention mo kay na 13,000 arala sa 100 dire sa Region 6 ang nakasuhan dismiss pang iban meaning ara lang guro sa 0.00001 guro ni ang mga salawayon ma'am ano. Yes, amo na gani sir sa ang bisan ang balon sa gani nga ang isa ka white cloth pag may pinpok mada siya ang pinpok amo lang ginang ang makita no. So dapat kami sa PNP nabato na nasunod ng usak niya every time nga may makasala nga
personnel na ton, outright gid magla nila na dayon nga doble na gani ang sweldo and all amo pa na sila no. Eh nakita naton kung nga compare gani sa iban nga trabaho mas dako gid ang sweldo sa mga kapulisan naton. So kumbaga may ara gid makita naton nga magambal nga ay dako na gani do may rights sir nga ginatawag ba nga mambal nga dako na gani ang sweldo ga amo pa na sila no. So amo na kami officers as we are na gina-remind ginanamo ng amo ng mga pumuluyo. Ang mga personnel man. This is a very promising job, no, with the right amount of benefits nga pwede naman makuha and our family, of course, no. So dapat halungan man namon, no. Kami mag-asawa, kami nga police officers and of course we have children and we do not want later on nga magambala ang mga kabataan nga ang tatay ko, amo ni siya, or ang nanay ko, hindi siya man ang police. So, we would want our children man to be proud of us, no, later on. Amo nang hindi kami gustong mag-ubra sang kung anong kabulastugan, no, as members of the PNP organization. Kaya may ara kita nga pamilya man nga ginahalungan man. Para sa akon, bisa nagdublik inyo sining nga sweldo, ma'am, grabe man risgo sang kabuhi nyo. Deserving kamo nga magbaton sina, pero dapat lang ibutang gid sa normal ang inyo sining nga mga giho. Although nga ti sa kaniwes ka nga case ya, may mga personal grudges ato siya, may mga old grudges ato guro tinapuno man siya. Plus pagid sa medyo nadala sa kwansang anak, siyempre anak niya to. Anyways, tapos na ang taran-taran and may justice na sa administrative case niya. Ang imo na lang ma'am nga panugyan again sa mga utod ta kapulisan diri sa Region 6, ma'am, sa inyo sinineskopan, ma'am. Yes. Siyempre, ga-remind kita permi sa ato ng mga personnel, no, nga at all costs, we have to hold your horses, gani, kumbaga, hambal nila, no. Ang pasyensya naton dapat palabaon din naton, and when we encounter challenges, just amo to natabo kay Nuesca, we have to think fast, no. Ano ba lang dapat ginatong obrahon nga hindi man kita mapahamak kagang ating serbisyo. Kay that time, no, kung tanaw natin si Nuesca, just acted on the complaint man nga may nagagamit sang boga, sang time nga to. But, kumbaga, human as he is, no, na ano siya, na-impito man siya, and that spells, kumbaga, balikan to si Ma'am Malong, mga kaksyon, ano? Aksyon Hotline! The very interesting story ni because nga muna kita nagasandig kita nga aton sining ang aton siniblang situation sa palibot sa komunidad, nagasandig iya nga mangin peaceful ini with our policemen. Aksyon Hotline! So karon ko mag-amuning police naton aramay panugyan si Ma'am Malong. Ma'am, go ahead again. As I am telling, no, kinahanglan we have to think fast in every situation. Kaya para hindi man mabutang sa alang-alang, no, ang pagdesisyon naton baga kung nagakadapat or hindi. And at all times, no, kinahanglan ang pasensya kalakaod di naton amo ginang nakita naton during election. And kita sa PNP, we are making sure nga ang tanan naton nga personal are fit, no, physically and mentally. So kinahanglan ang personnel na to mismo, they have to practice man self-care, no? Pag may mga problema kita and makita kita nga problema sa health naton, physically or mentally, we have to get help, no? Kay para man mabuligan kita. Kay kung di sa amo na siyang nagadalaman sa aton sa katalagman, no? Or hindi gani sa mga violations man. So kabay pang ang aton yung mga personnel diri sa Police Regional Office, although nakita man naton, very minimal, di siya katama ang mga pasaway din natin ng mga police, but still, no, we have to we represent the organization, no, so dapat we have to conduct ourselves properly, no, kay para na siya man sa every individual PNP member amo na siya ang representation sa organization naton. So kunang matarong, no, ang aton ng mga police kay para nga makuha naton ang trust and confidence ng aton ng mga pumuluyo ng mga ginaserbisyuhan. Again, ma'am, congratulations. Liwat nga pag-alsa sang bandera sang PNP. Good morning, mabuhay ka, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, Mr. Bryan. Good morning sa liwat tanan. Aksyon Hotline! Lieutenant Colonel Ju M. Malong, ang spokesperson sang Region 6 PNP, mga kaksyon. Aksyon Hotline! Bisan magkinaano, nakabawi man ang PNP sa sinima tiniyon, nila binagid nga tigin kakas ini sa serbisyo, although nga ti may ara paghapon sang may nga nagakumod,
Pero ti ara na serve na ang dapat i-serve sini nasambit iya nga pulis nga isa ka ginatawag naton criminal man. Aksyon Hotline. Mga pulis nato na control gid. Paki-control sa inyo kagalingon kay ngami armas kamo iya mo, no? Ang inyo sini natun-an ang training nyo sa pila ka bulan dira pakigamit ina sa husto ina nga way. Aksyon Hotline. Pagbalik naton, sumaka ang presyo sang gatong. Do pandemya pa man ta Aksyon Oliver, pero ang gatong nagapinagusto na, no? Anong reaksyon sa mga drivers naton? Aksyon Hotline. 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Good morning sa mga friends naton. Salamat gid aga pa kamo nagasubaybay kay Sir Alex Montesa. Good morning. Anthony Jones Havilio Siblano Araman. Si John Lems Obidas, Leonor Casiple. Salamat gid. Si Josette Magwan de los Reyes. Thank you gid. Eileen Mijares. Erwin Gonzalez Araman naga-monitor sa Maaw. Si Sir Alex Fuentes maing aga sa imo action Sir Bryan. Maing aga man sir. Thank you gid. Homa Lumina, araman si Benji Bernardes. Good morning, Aksyon Bryan. Tamyaw lang ko sa pamilya Bernardes Doliosa, Juliana Roma, kag asawa ko Maria Elena Bernardes, nga nagapamati pirmi sa ARB sa Banwasang Binalbagan. Thank you and God bless. The same. Likewise, brother. Franco Villanueva Osorio, Manjo Arnijo, Gina Hirona Fernandez, Philip Alonsagay, Ohio Gusimash. Tsakto ko, sir. Roth Kusawa, Aranaga Monitor Man. Thank you, Gid. Ikaw manda. Halong. Noel Amar. Good morning, Sir Bryan, and more power to your program. Sally Insila. Shen Barn. Alex Montesa, may aga lang sa katribo sa 684. Sang Barangay Buenavista, Gibong, Pontevedra. Sa Kanday Ma'am Gina Salodares, Gabituya, especially to the birthday boy of Mabini Coral, Guillermo Clarito. Bao birthday ni Sir Gimo Subong. Happy birthday dira, sir. Malipayon nga kaadlawan. More birthdays to come. Sanso Jaime Alin. Good morning, Aksyon Bryan Morden. Morden. Watching from Houston, Texas. Ba, kalayo ba? Wilfredo Siapok, Araman. Madam Elizabeth Malaka Gamala. Good morning. Kibot. Wala tao. Good morning. Aksyon Bright lang. Greet lang. Daughter Pauline K. Gamala on her 26th birthday today. Thanks a lot. Keep safe always. God bless and more power to our number 1 FM AM station. Thank you, good ma'am. Rosalina Arellano Espadero. Why na ko ka-reply si mo gabi, ma'am, kayo daw nagpiyong ng mata ko. Noel Amar, I pray Negros Occidental nga wala na sang baha nga magaluntad. Yes. Yes na yes. Juval Trinidad. Nasher Aksyon Bry. God bless always. Aksyon Radyo Bacolod. Salamat. Alex Montesa, Sir Bryan, nami tani kalkalon sang DPWH ang mga dalanon sang barangay nga halos ginhimo nila sang basketbulan baligyaan isda kaginbutangan inasalan sa tubang mismo sang barangay hall. Kagwapa. Road clearing operation 2.0. Ano na, Sir Bryan? Di dapat hindi pwede kay government owned na siya kon basketbulan. Ina kon iyagid ka gobyerno basi duni basi may tag-iya man na maging pahulam balati ina di ta ma-question ina, no? Ernesto Paul Parino daw kahapos na sila maghambal nga correction action Bray. Ano pa? Sa mga ginakalkal nila nga karsada daw exam sa eskwela. Nga konsala koreksyonan tapos kalkalon ang motorista gaugtas trial and error. Ang kalkalanay hastasan oni do di magsumbray si Kapol far from Gardenville. Amo nang pamangkot ko kagabi kap kuno ka monitor ka. Mismo gani si engineer Himura do hindi maka sabat ko ang hastasan oy ng bungkalanay da. Hasta guro nga magbag-o naman ang budget. Bungkal. Rolf Kuzawa, good morning. Maria Teresa Hofilinia. Salamat gen. Yung mga manog uling at ginabaligya, tani bigyan din action kung diin nila pinagputol ang mga kahoy. Marimar, good morning.
Si Mercy Mirasol Flores, good morning, Sumbray. More, Aksyon Radio. More power, I'm sorry. Thanks to the information regarding sa nagakatabo sa local and national watching live here sa Hong Kong. Kumusta ka mo da? Ziki Aliado, good morning kay Kevin Biaka. Si Jade Biaka, araman naga-monitor mayang aga. Sir Bry, may posibilidad man ayhan nga matabo man ang kahinabo sa Malacanang ang kaangay sa White House. Philippines 2022 is approaching. Hindi na matabo kay ila nagyapon madaog. Ila nagyapon grupo madaog tiway na iya. Ang transition dia ismot la na ismot. Marilo Villar Tanaman, salamat gid. Rosalina Arellano Espadero, Robert Roma. Good morning, Aksyon Bryan Tamyaw ng Roma family, Midenceles family from Isabela. Good morning man sa Roma kay Ma'am Mary Jane Roma Tilog sang San Enrique na may teacher before. Sir Alex, si Sinas ginalimpyuhan niya lang ang iyaguya nga gupi sa kapalpakan niya. Ati amo ginaya kung kisa may sala dapat bawi ka man, no? Damo man. Kaangay sa mga kapulisan niya. Di tanan nga pulis patula iban dira balatong. Purte ba? Virgil Pinda, good morning Aksyon Bry. Monitor Japon kami diri may sa may Celine Homes Kag sakto gid Aksyon Bry, bisan wala pa kita diri vaccine, importante pray and pray lagid kita sa Ginoo nga back to normal na gid kita. Tanan-tanan halong gid. God bless you always Aksyon Bry. Salamat. Christy Arivalo. Good morning Aksyon Bryan. Tamyaw lang Totong Zuset, Kanyas Nene Espinasi Nanay Kurit Jag Liberty Balapitan. Salamat gid. Lito Dayap Araman, Victor Tugaf, Aksyon Bry kag tanan gapamati sa Aksyon Radio. Good morning. Jocelyn Liboon Dispuho, salamat gid. Vanessa Mayo Araman, Jocelyn Arisivita Ulak, si Ma'am Mayong Balya, good PM Aksyon Bry watching via FB from Minnesota. Keep safe always and God bless. Salamat. Blandi, good morning, Bryan. Kung pulis, obra ka lang suno sa law, hindi kay sa personal mo nga interest. Na, kita mo lang. Novi Valencia Subaldo. Good morning, Sumbray. Always in kami nag-monitor ni Mama Rose Valencia. Keep safe. Salamat. Josie R. Espilita Raban. Eme Esmeralda Dolido. Good morning. Michael John Season. Good morning, Sumbrayan. Monitor from Chato Elias, Paranaque. Greet lang. Hirek Mirasol o Barangay Monwok, Paranaque. Salamat. God bless. Kade Laurilia. Naga-monitor man. Mon Lisay. Benito Galvi from Central Taco Valladolid. Jean Oisiser, good morning. Fitz Herbert Noel. Good morning, Sir Bryan Morden sa Aksyon Radio Bacolod watching from TNTW.I. Salamat. Thank you, good sir. Jen Chris. Good morning, Aksyon Bryan. Now watching live sa FB. Lihog ko galit tamyaw. Trasmontero family. Diri sa Barangay San Juan, Pontevedra nga nagapamati gid kami di subong salamat gid sa Aksyon. God bless. Hilda Catalogo Vicente. Merle Dolido Magallanes, matugnaw nga morning diri sa HK. Aksyon Bryan, 7 degree. Ay gle, ti pamutos gid tudo da no. Kinanglan may damol-damol kada nga guya. Guya nga kwan. Mga guya maya akon politiko na ya. Nga jacket. Si Fitzherbert Noel, patamyaw ko na sa akon mga pamilya Curel Dazo sa Singkang Subdivision Airport, Bacolod. Riaglo or Naldi Mijay, nagalantaw sa Hong Kong. Sige, ma-relax ko dugay, balik ko karon dugay ha. Las 8:46. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod ng mensahe wala sang ginagampingan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa Pabalik sa aton sining nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:51 na kita. Manamyaw kita anay, good morning lang kay Benito Galve. Salamat gid sa pagmonitor sa may Central Taco Valley Dulid. Dulid guro niya na. Jen oy si Sir Arama naga-monitor. Halin sa kay 1577. Good morning Aksyon Bryan. Naga-ulan diri kag baskog hangin way untat pila na ni kaadlaw from Ronaldo Magbanwa sang sitio Kampuestuhan. Dira sa Talisay ini no, bawhalalong kamuda kaya ra kamos babaw danda no.
Basta ara ka sa babaw da ang ulan daw ay gid man ga untat na no. Nagbasa na pirmida sa bukid no. Good morning Action Bryan, monitor lang kami ni Simo sa Barangay Can Roma, Pontevedra, Kits del Mundo. Ni Galia sang thanks gid Action Radio. Sige. Good morning man kay Sir Sir Darrell Albiol, naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagad kitaan ko ngalan niya naka-view siya. Ano? Sige, salamat gid. Gin pa remind naman ko ni Sir Albiol sang IPM na naman no. Kay ang basura way gyapon mahakot sa paggadamo reklamo gid sa basura mo. Karon na ni sa gabi kay balikan ta ni karon. Ang partibla kay Nuesga, nagahambal sila nga grabe sir no. Kita o na gid sa video not guilty plea pa siya no. Actually once nga ra ka-Action Oliver sa arraignment kay ginatawag ang suspect way gid man niya gasabat mo ginapamangkot kina mo you are guilty or not guilty ti mahipos ka lang da so ma-decide sina dira ang husgado nga nagambal at not guilty kay gagasabat mo not guilty na mo sinabi. Dito na niya sa pagkatapos sa mga arraignment, dito na siya pamatbatan sa verdict day niya. Kung guilty or not guilty, gid siya beyond reasonable doubt. Damo na abi. Ti siya not guilty plea pa sa gyapon despite sa video hindi na siya magsabat da meaning not guilty siya sa mga arraignment. Damo sina. So, hulato na lang sa pagpamatbat ting aban sa iban siya grabe ka kabalan klase tawo no. Amo na gitong video muni mo naman ti why siya pwede kasabat man I don't know hindi ko private pero pag hindi ko dog hipos lang ina dayang mga akusado kay hulat-hulato na sa bisan magkinaano pa why naman siya bato da kay kita o naman sa video last 8:54 dali gid lang bla mga ka-aksyon kay natandog man kita sining si Bryan naga-monitor man sinimat tiniyon. Grabe gin screenshot mo gid kagin padala God bless the Rasimo sir. Thank you gid sir no. And na check naton ini kay daw pila na ni ka simana asod-asod nga nagapinagusto na ni mga oil companies naton sa pagpasaka sang presyo sang gatong. Kagang pagpasaka nila sa presyo sang gatong mga ka-aksyon nagasolubra na kay nga ang mga jeepneys naton subong, ang mga taxi naton gina-prohibit gyapon na magsululubra ang sakay ang pasahero. Inablang ang seating capacity blado hindi nila malabot because of health protocol. The same sa mga buses man naton sa mga ini nagabiyahe nga mga V-Hire and sa mga jeepneys naton diri sa syudad sa Bacolod and outside Bacolod, mga tricycle naton kag iban pa nga nagagamit iya sang gasolina or gatong mga kaksyon, no? So tay kaluluoy ang mga driver nga ini kay jutay ang income pero ang presyo sang gatong nagasaka gihapon. Ang domino effect sa mga kaksyon sa pagsaka sang gatong of course amo ang pagpasaka man sang presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado. Nagaululubo na tadaan sa presyo sang sang ahos, Bombay kag kamatis nga doon di mo maintindihan kung nga ang Bombay isa ka bilog tag 5 ka pesos na niyang bili nga sa una tag 2 ka pesos na ni 1.50. Dahil hindi mo mahangpan ti pasakaan pagid ang pasakaan pagid ang presyo sang gatong do hindi naging ko kahangop sang sitwasyon tano. Kaluluoy sa mga driver naton nagligad nga simana nagaburyong-buryong da sila sa may sa Bacolod City Public Plaza at ubang sang Bacolod City Bay Center kay kuno mabaton sila ayuda pero why man to na arrangement na disinform man to sila guro kay nga ang dinumog tos lang iban why man to gali ngalan man iniblang pag-organize bala nga palpak bala tinga nga dinumog tong driver to because nga gamay income nila wala pa pasahero gasaka pang presyo sang tanan nga kinahanglanon sa kabuhi ta sa matag adlaw nga tanan. Damo na bla. Now, sang kaina sang aga, liwat naman nagpasaka sang presyo mga kaksyon. Ang aton siring gatong. Imagine mo now, ang diesel ngayon mo ginagamit ta sa aton siring mga salakyan, mga jeepneys naton. 20 tob 30 sentimos kada litro no? Imagine mo na tag 36 na
gahuluhamboy na sa 37 iban diri nga mga kompanya sang langis. Aksyon Hotline. Ang kuha naman iyang kerosene naman mga kaaksyon, 20 to 30 sentimos man kada litro. Ang presyo naman sang gasolina, grabe gini 85 to 95 sentimos kada litro. Tinagawluhamboy subong niya sa Aksyon Doors. May diya ka kung pila subong mga gasolina, abe. No, mga boy, mga 50, sobra na no, sobra 50 na no. Wala pa man mga 46, 48, imagine mo na sa pagkamahal, pagkapiot sa sitwasyon ta. Aksyon Hotline. Yung mga taxi na to, na ginagamit nila sini, gasolina. Isa nila katiyog da, kung ang imo taxi da Aksyon Oliver, nagakaon, mabutan tibing, iya sini nga cylinder, abi na dako-dako, mag 1.6, abi 1.3, abi yung kadakoon sang imo sini nga motor da, engine mo da. Kanaliso mo ng hakbot, sini pila man kakutsara, perdido eh. Aksyon Hotline. Ano pang iban nga taxi driver? Nagapaugat na lang pundo sang sasagis la katiyog-tiyog nga wala gid sila puluton nga mga pasahero. Amo nang ginahimo sa iban now, kaluloy gid. Las 8:58. Aksyon Hotline. Sa amo sini nga sitwasyon mga kaaksyon, try na to abi nga lambuton ang grupo sa mga driver diri sa syudad sa Bacolod kung anong sitwasyon nila. Ara pa to dan sa pandemya mo. Ara pa ta sa pandemya. Ang iban subong sa Bacolod wala pa nagbukas totally 100%. Ang iban 50% wala nakatrabaho, meaning nabuhinan ang pasahero sa mga utod ta. Aksyon Hotline. Because nga wala gin pa duty because nga pandemya gani wala sweldo, wala man may customer. Although nga tinagahuluhamboy na kita sa normal nga situation. Pero kulang gihapon, no? Tim Pilipinas naton gobyerno ta hindi makapugong gid sini because sang gahakos iyang oil deregulation law sa Pilipinas sa sining mga oil companies nato namo ning disgrasya gid tadi. Aksyon Hotline. Na no say diri. Why tikom bibig gobyerno basta gani langis ang paghambalan? About doon di ko mention diyan kung sinong sobra-sobra. Grabe ka kato lang ako na una-una kung paano ini maplastar mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Kung ang tawan taga instead of amendments nga ginaplan karon for the Philippine Constitution 1987, ining pag-amiendas kung ano dira nga mga economic dira provision abi. Ining gurong oil regulation law guro man tutukan ta nga ibalik ta sa gobyernong pag-uyat sini guro malipay pakita mo. Online sa hotline. Online sa hotline. Yep, on the line, Madam Elizabeth Catalbas, ang FIBACDA Secretary General. Ma'am, good morning. Good morning, Mr. Bryan. Kapamati ito kang imong insurance, saktog na. Salamat. May correct subong Aksyon Oliver, ha? 1 point. Kaya, dako naman na tayo, gani. Kung gusto nung pliti, way man gadubang. Isa pa gid na. Ang isa pa nga kung, way klase. Andiyan pa ang driver to, kaungas, sige, way klase. Ang ibang way man na opisina. Correct na. Almost ang amon diri sa region, bala Sir Bryan. Ang gabi ay, guro mga 34 ng 30. Jutay na lang. Jutay na lang. So, ang nga akong gabi, kita kagaba ang pasahero. Mabutyog sila nga butyog, nga man sila kaong panaog. So, perdi ang driver ta. Kaya perdi man kami sa Arkila. 300 na lang Arkila ang among salakyan. So, ang putang anong liya nito gadi, kaya ay man siya concern sa mga partition niya sa mga gasolina, ngayon kung siya modernization nga, nagabako mo ako ng mga creator apply. Totoo nga mga election mo, ginapabudlayan. Kadamo sang nag-apply itong mga cooperative, hindi man kapasar. So, kung nagyan ang plano, gignan niya nga ang mga konservasyon, hindi masurusuro silver sa Bacolod. Amatay ko, Pacquiao. Well, isang series o kilangarye, servisyos sa Bacolod. Madulagi kami ng mga pigado, operator, sa mga tag-iasang salakyan tungod yan. Ang sangot iparbi, kung hindi ka mo pasat, amo ganyan yung pilang mo tisda para mangita ka mo isang livelihood nyo na hindi ka mo kasarang sang di pasahin ang natawag. So,
ano pag-isip mo saka silver? Guro damo man naman ni malagyan ng driver ni man ugan na ng construction. Pati laban. Mhm. Luway naman ni Aksyon, man ni manabat din siyang problema ni yung ginagawa ng gobyerno. Aha. O ay surte, mangitan man siya sa lakyan eh. So anong situation karon ma'am? Ang inyong renta subong sa salakyan sa sining panahon sa pandemya, dan nagbalik-balik ta pero gamay gid lamang. Nagbalik ka mo sa amo gid to abi nga presyo sang rentahanay? Oo, 300 gyapon sa iti. Social distancing gyapon sa salakyan, hindi man mabuta. Aha, correct na. Pag subong niya, kung uwan daw sa silver, wala ka man po dito nga pasayro na. May ilang una, kung may klase, yan sa driver ka. Correct. Kasi damo, kung may school. Hindi sarap na elementary sa school kag college, ipasi. Kadako na yan. Damo gito yung bulig. Kadako. Kasi, natingalan, ganito nga hindi na mapuligan sa gobyerno. Kasi kung sa bagay, ang ilarason silver, world price na ginakuan sang nga kung di nga tugnaw gitsubong, may mga nation nga nagagamit nga pundos lay dako. Dako ni ilapig kita nga di man takasarang magpundo uro. Amo na nga Di ko magambal kita nga world price ina siya sang Sabado lang to nagtugnaw tudo pagkabartis pasaka dayon ti mga old stocks. Mga old stocks pa man nila. Pero kung punduhan nila yung hindi masaka gid. Di man kayo ang ilang ako tigtulog na pa. Pag sila lang makasarang magpundo yan sa mga gasolina ni kagrudo nila yan. Bastanti sila yan. Kita yan bot, ano nga to, hindi punduhon kayo daw. Gani. So sa mo ni ma'am nga pa sitwasyon, abi may plan ka mo nga mag sulat abiliwat sa LTFRB or ano nga sitwasyon? Guro nga, among to kani, matiming ng bagkuan mo na nawag ko kay JC. Nga istoryahan na mo, kung anong himuon nga kay kami kabalog kami Sir Bryan nga LP5 hindi magsapak ng mga opportunities siya. Masubok man no. Sir kapag uro aprubahan. Kay kon i-base na lang yan sa matugnaw nga panahon kag world price abi. Ti ining ulan di ta niya makontrol ya ining sitwasyon guro kita diri nga like sa inyo dira ngayo lagi kamo ideya no kag mga kamo tabang na sa mga ahinsya nga mo naga-govern sining pasakay sang plete o kon olo adjust gamay ma'am no. Salamat gid sa pag-monitor no. Oo, ganito lang. Galing. Na namon si GC nga madaupod sa kay si Gigo guro. Na istorya na lang kami liwat. Pag Ma'am, nabalikan tabi si Ma'am Katalbas abi. Aksyon Hotline. Ang bali Ma'am Katalbas ang iban ko no Aksyon Oliver nga mga driver when nag-drive, nag-ubra sa construction. Kay subong sa Bacolod gatinubo-tubo landing mga subdivisions daan. Ti may dako pa to income nila. Yes ma'am, balik dira si mo ma'am. Oo, amo gani ang among plano gani guro mangimbitaron man kami guro senador o kung congressman kuan bala sa Bryan na. Kung nabi dito ni Senate inquiry kag sa congressman no. Daw hindi na trabation daw ang ginaway sumo. Modernization ng Japon, diin ginaipit ang sigado ng mga operator. Agba na, may mga kongresista kita di sa Bacolod kag Negros, kayo tabulig sa ila grumama no. Amo nang pinakadabes kay representante ni sila sa kamarato mo sa kongreso. Pito din congressman sa Bacolod sa Negros. Pito sila. Kaya lang alam kami mapalapit ko si Senador Bespo kay daw kung partidong na. Kasi kapuligan ka guro na doon ka pa. Kaya kalaway man guro yang taga Negros ka dito ka mga yung bulig congressman sa Iloilo, di ba kung di ka-insulto sila, kundi sila na lang dapat initiate din, no? Lugay na yung plano namon nga masulat kami kay ginapaabot na to gani ni Senator Bespo nga amon complaint. Reklamo bi kay tungod sina nga daw babayaan kami sa transport. So siguro karon to kay schedule kami ni DC makita nay. Eh siya mismo concern man. Sige. Dira lang kami na asta ma'am kung anong update sini kindly inform us link sa Aksyon Radio. Thank you. Good morning ma'am. Yes. Thank you ma'am. Mabuhay ka ma'am. Thank you ma'am. Aksyon Hotline.
Bisan sa tingog ni ma'am na katalbas, mabatyagan mo gid ang kaluya. Hindi man kay jutay gid ang income ya sa matugnaw nga panahon Aksyon Oliver. Kinanglan niya magpulo pangapi sa muna nga oras. No, last tino alas 9 sa ton sini nga pagpangalagad. Kaluluoy no. Batyagan nato ang sitwasyon sa mga utod ta nga mga driver no. Sige, kuha lang tiyaga lang dira no. Kung may mga slow sideline abi dira basta legal lang importante maka-income okay gid. Last 9 pagbalik naton may oras ta gamay ayon tang patrola. Lantawon taning ginkalkal da sang DPWH kuno no gid bing correction dira. Ang balsant naton nga nag-chat di kagina. Sumatyagan ko sa DPWH Aksyon Oliver do maestra no nga dira mismo i-correct mo bla pwede mo lang yang bagisan mo da kung sa Tagalog pakuritan mo sala ni liwaton mo ni. Tiara yo pinang takluban na yang duta da semento tapos ikalkalon mo namang. Ay nano do usik sa chimpo gid no. Then ang sige na lang last 8 alas 9:08. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. May aga kay Mary Grace sa Balio Alio Noynoyan, may aga Aksyon Bryan, may aga sa pamilya Balio Alio kag Noynoyan. Salamat. Reynaldo Hiroy, araman si Minda Lialto. Good morning Aksyon Bryan, still watching. Salamat. Almira Lima Lazarte. Mary Grace again, no? Pamilya, okay, nabasa ko na. Lens Litasio. Ginapaksyonan ko akon di pamilya sa Tampalon Litasio family may aga. Salamat. Mga Litasio family to kuno sa Tampalon. Di ng Tampalon gani man. Binalbagan. Oh, hindi na siya man. Joel Guerrero. Ginapaksyon ko mga Diaz Guerrero family sa La Castillana. Ginapaaksyon ko. Ginapaaksyon niya ko na. RC Kuray. Aksyon Bryan, good morning. Greet ko da ang friend ko nga avid listener gid sa Aksyon Radio and family Danilo Canada sa Barangay Dulao, Bago City and family ni Vice Renato Malabor Jr. sang Isabela. Salamat. Hilda Catalogo Vicente. Good morning Aksyon Bryan, watching di sa Manila. God bless and keep safe. Ninfa Inocencio Velasquez. Good morning, watching from Barangay Estefania. Fitz Herbert Noel, madamo nga salamat. Bryan Morden, keep safely. And lang, God bless, amen. Salamat. Kamumanda halonggin. Arnel Deles, naga-monitor sa Station 6. Aksyon Bryan, monitor lang kami din sa Station 6 sa imo. Wow, salamat, good sir. Okay, si Sir Arnel. Salamat, good sir. Emma Yanson. Toto Tangguan. Good morning, Aksyon Bryan, watching live from Barangay Tangob. Bell M.O. Estrobo, naga-monitor man sa Hong Kong. Jin Oy si Sir Martin Aliling. Bia Jonathan, good morning. Abraham Ortega, good morning. Sombray, always monitor lang kami dia. God bless man. Riaglo Ornalde Mijay, nagalantaw sa Hong Kong. Okay. Fitz Herbert Noel, patamyaw ko da akon mga pamilya Akurel Dazo sa Singkang Airport, Bacolod. Sige. Naog ko dis dalom. Hasmon Ricolda Ibarli. Aksyon Bryan, good morning. Happy listening lang di sa family ko nga nagapamati gid diri sa Moises Padilla, Baskog kamo kag clear katama. Salamat. Thank you gid. Mati man kamo kon gabi sa program ko sa Action Firing Line, ha? Kon gabi. MJ Loar. Good morning, gwapo nga paryente. Ay, salamat. May nagtamyaw aga pa gwapo. Shout out naman dira. Good morning, MJ Loar. Thank you, gid, ano? Ima Yanson. Good morning, Sumbray. Bryan, taas na gasolina tapos renewhanay pasubong permit at kamol-kamol gini ma'am. Muning na tawag tanga buhol-buhol gid gwatas niya. Ay, sus ko. Kung ang mga driver tagani, ang bala sa akon kilala nga driver, why na sila ya plano magpasaka pa plete kay nga kita nila ang sitwasyon sa tawa nung i-plete dugang kay why gani income. Pero yung mga oil companies nato niya why gid sila ga paminsar gid. Hala kada halos kada semana saka gid.
Analisa Lubaton, good morning Sir Bryan, Liog Tamyaw, Ugangan, Alfredo Lubaton ko, happy birthday kag sa akon bana nga si Albert Lubaton. Thank you and God bless. Eda Benzola, good morning Sir Bryan, keep safe, monitor lang kami di sa QC. Bao nahidlaw man ko da sa Quezon City. Halin sa circle, circle, pakadto sa may pambatasan pambansa, ilakat ko lang naman. Anong rason nga ginlakat ko lang? Aksyon JM? Kaya hindi ko katultol. Ang circle, kanto ka naman nila Aksyon JM. Ang circle, Aksyon JM, ihambing ka di sa aton. Bakulod kag guro mga paglaom village Aksyon JM mo. Ginlakat ko lang. Kaya nga, ginhimo ko na, makapakadlaw ko gamay lang. Kaya una ko nga sa Manila, nagsakay ko sang bus. Mapuli ko sa batasang pambansa. Sa iya ka mga congressman, abla. Naglapaw na ko, but kundi, pero amo malang ang lugar, gali kayo nagsuhot to sa lain nga dalan, gali aksyon, ang GF, kaya may mga underground to nga mga dalan sa Manila mo. Igo ko paglapos, ato na ko to yan sa may San Juan. Di Quezon City lang ko. Sa pagkanulayo, gid siya katama ya. Nangayo ko tabang sa pakaisa ko, sa diin ka na subong. Siya kas, ang layo mo na, nandun ka na sa San Juan, kung ari ka sa Bacolod. Ato na ko sa Valladolid. Dapat, so, ang dason ko nga lakat, ang ginimo ko sa circle, pakadto to sa amon, ginapulian ko sa balay sa pakaisa ko, ginlakat ko na lang, ari sure ganiya, nga dirigig ko yung maagis dalan. Di mo na-experience ko na. Pero, nugid man lang ko sa akon nga mga naagyan sa Manila, kay titubong probinsya, kita mo. Di magkadto katong sa JM, bantay kagid kaya sa lakyan, abi mo, dra malabay, layo, galing may ginaagyan sila nga lain, galing nga pagbutwa mo, lain nga lugar. Kung baga halin di sa may bago abi, nagsuhot sa dalom duta, dito sila naglapos dulid na pagbutwa lain na ito nga Banwa kun syudad within Metro Manila. Amo na Portino. Anyways, nag-share lang ko kay nakayuhom lang ko sa basta Quezon City, ganit naman dumduman kung akon nga nagyanda. Christine Minies Villalobos, naga-monitor man. Good morning man sa tanan nga members ang Energy Funds Club. Salamat gid, na. Aga panis laga bululugtaw ka magtamyawanay da sa ilang kwan, sila nga GC. Analisa Lubaton, okay, nabasa ko na. Si Kim Rosalina Araman, bawa timprano pa na yung kabataan nag-monitor. Si Marlo Hostado Cledera, good morning Sombray, I'm watching from Cavite City. God bless, ingat lang tayo palagi at sana di na maulit ang baha dyan sa Silay. At for the first time ka nabalitaan nga nagbaha dyan, ingat na lang palagi. Gani, man ko damo, gid gahambal. Mary Grace Balyo Alio, Aksyon Bray, Patamyaw Palihog, Bebeng, kag Joel Balyo Alio Sr., maayo lang nga pagluto da. Ba, galuto-luto sila. MJ Low R, Bokaluoy man, nablos ko ba? Naka-experience man sang kabudlayan nga kaagi. May pagani palakton ko dam sa bunga to Don Salvador kay do okay na. Pero doon nalingaw na malang ko kay puro building lang agyan mo skilid. Way patay tangla ko Isipon ko pila ka floor ni man. Ang next pila naman ni ka floor. Ay parte. Isa Bilita Hiroy. Good morning, Aksyon Bryan. Nag-monitor lang kami sa Phase 3, Handumanan, Family Hiroy, and Tampukaw. Sige, relax so gamay pagbalik ko. May balita pa ta. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Pabalik sa aton sa pagpangalaga, daligid lang hingagawon ko lang seksyon na Eden Aboso mga kaksyon. Good morning kay Jo Marie Hernais. Salamat gid si Kwan Kuno Tamyoy lang ko ng apo niya taga Barangay Bata Kian Angelo. Salamat gid sa pag-monitor. Daligid lang check kung patrol kumusta na ng buong kalanay da sa NGC may tibod nga nakit-anda. Action Hotline. Action Eden, good morning.
Good morning, Aksyon Bryan, no? Kag sa aton sinuwa ka Aksyon, halos Aksyon Bryan, 1 hour, no? Nga stay kita diri sa lugar, pero ti 1 hour man Aksyon Bryan, nga nagabugat ang trafiko. Bisan pa, amo na ni oras, Aksyon Bryan, usually, ga-traffic lang yun, Aksyon Bryan, mga alas 7, alas 8, kag abi, office hours, Aksyon Bryan, no? Kagkaroon naman sa hapon. Batungod nga may-ari, di Aksyon Bryan, sang ginbungkal, diri sa tubang, sang esplanade, bala, kag ang isa dito man sa tubang sang Panasyatic Aksyon Bryan, puro right lane ni sila. Right lane galing kay ti ang medyo bulubudlay sa diri sa may esplanade, bangod nga sa may part nga sakop sang Taytay. But sila yung doonhan lang isang Taytay Aksyon Bryan. Ti ano lang ni nang duha lang ka lane bala. Hindi lapad ang dalan. That's why nga okupado sang right lane de ang ginbungkal. That's why nga ang going north nga mga motorista Aksyon Bryan naga-share pa de sa lane sang going south naman nga direksyon Aksyon Bryan. That's why nga ti medyo naga bumper to bumper Aksyon Bryan ang dalagan sang trapiko. Kay ina paglabay Aksyon Bryan nag-ulan abe ti hindi kita nga makausisa dito palapit man sa area. But may ara Aksyon Bryan sa may ang dalan bala nakita naton nga although nga gintrapalan same man dito sa may Panasyatic nga area, may mga ginbutangan to Aksyon Bryan sang kabilya, pero wala pa ya sang finishing touch, kumbaga wala pa nakabasyada sang semento Aksyon Bryan, kaya usually mag-amugin man na sila gabi na nagkakatabo, pero kisa ko maglabay kita gabi Aksyon Bryan do wala man mayo sang tao nga nagatrabaho. Dito subong nga Aksyon Bryan paglabay ito sa may Panasyatic, wala man to sang nagatrabaho kay ari di sila Aksyon Bryan sa may esplanade ayon may backhoe de, pero do wala pa man naga-operate. May mga tao pa lang nagatanaw ang ang official Aksyon Bryan gina-assist lang ang mga motorista nga maglikaw sa ila diri ginaobra. Pero so, isa gina ka lane ang ginbungkal, no? Aksyon Bryan. Isa ka lane ginbungkal Aksyon Eden, no? Yes, Aksyon Bryan, pero do hindi man gid sila nga do laba gid siya, no, kung sa akon guro takos do mga 7 to up to 10 kadupa Aksyon Bryan. Okay. Amo na dire, pero syempre na tingala man ang aton sini nga mga motorista Aksyon Bryan nga nagtuhaw naman pagpangbungkal kag kabudlay pa actually kung gabi Aksyon Bryan kay ang ginabutang di do hindi bala reflectorized. Kung di mo sa ulo ang dalan, di medyo may posibilidad nga mamumo ka. Kaya gaagi man tadi nga area Aksyon Bryan mo, although nga may street lights, pero hindi bala medyo klaro Aksyon Bryan nga ay amo may likaw. So may ano man da? I'm sorry, may araman sa traffic enforcers da nga naga-manage abi subong. So far Aksyon Bryan wala kay diriya sa may Aksyon Bryan diri ang naka-striker di siya nga traffic enforcer diri saya sa ubos-ubos sa may gasolinahan ayon. Pero dito sa ulunhan sa may ginatrabaho gid Aksyon Bryan do wala to ya sang mga nagatinirgit kag syempre we understand man Aksyon Bryan nga medyo nagapalupahigad man sila gamay magtudo-tudo gawa ang ulan. Kay subong do hindi umabala ang panahon Aksyon Bryan may matudong ulan, may matalithe kag kun ano pa nga sitwasyon. Nga na donot na tong gindonate nga mga kaputi kag mga butas gikan sa mga Indiano to ba mo kung di ko magsala why na to? Amot kundi na to Aksyon Bryan. Pero amo na di Aksyon Bryan basi bala sa mga nagalabay di bala sa NGC. Amo na di basi matingala kamo kung bago ko mo di kalabay kun nga bugat ang dalagan sang trapiko diri Aksyon Bryan. Salamat Aksyon Eden. Live direction Bryan sa bayan sa NGC, Aksyon Ida Naboso. Una sa balitaw na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Ang DPWH gabi suliton talang hambal ni Ma'am Leia Hamero, may koreksyon ang DPWH dira sa trabaho sa contractor. That's why nga ginbungkal ina. Aksyon Hotline. Good morning kay Analisa Lobaton. Good morning Sir Bryan. Monitor lang sa sitio Mambugaong, Cadiz City, Pamilya Lobaton. Salamat. Why na kita sang igo pangawra sa aton sini nga pagpangalagad sa ngalan sang regular nga Anchorman Aksyon Artay Hupon. Ini naman sa Aksyon Bryan Morden karon sa gabi maghilibati tak sa Aksyon Firing Line. Aksyon Hotline. Ini naman sa Aksyon Bryan Morden una sa balita una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Good night. Okay.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.